Sa dugang pang balita internasyonal, nagpaandam si United States President Donald Trump nga dugangan ng taripa sa mga produkto sa China nga pasusulod sa Estados Unidos ng Amerika kung maghatag ang Beijing sang military assistance sa Iran sa giyera sa Middle East. Sunod kay Trump, dako ginamangin problema sang China pananglitan nga himuon nila ini. Wala ginpatpat sang presidente kung ano pagid ang himon sang Estados Unidos. Ang pahayag ni Trump ang kasunod sang intelligence reports nga nagapreparar ang China sa pagpadala sa mga hinganiban sa Tehran. Base sa intel reports, nagaplano ang Beijing sa pagpadala sang advanced air defense systems sa masunod nga mga sinamana. Lakip diri ang anti-air missiles sa ang manpads nga makadala sang katalagman sa mga aircraft nga manubo lang ang lupad kaangay sang US military platforms. Nabutang man sa reports nga posible nga ipaagi sa third countries ang kasugtanan agud nga hindi mahibaloan sang US kung sino ang pamuno sini. Antes sini na una nga ginpanginwala sang China Defense Ministry ang paghatag sa Iran sang satellite imagery kag semiconductor chip nga naga-manufacture sang equipment para sa Iranian military. Nabaloan nga sa masunod nga bulan na talana nga magbisita si Trump sa China kag makikita kay Chinese leader Xi Jinping.